Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Hindi namon masarangan nga pagwaon sa lawas ang inpusis ang hanto. Tungod, ikaw lang ang makabuhat sina. Apang mabuligan namon nga pakalmahon ang tinuga para hindi malitan ang lawas ang insudlan niya. Pero ikaw lang ya apo. Ikaw lang ang makabilanggo liwat siyang mga tinuga nga ato. Sigura naman namon dayon ang paghimo sa pusyon. Kani, kinahanglan mo nga magdali agon nga makuha ang katapusan nga ingredient. Amo matuod, Anika. Siguyong nang bahala nga magdala sa inyo sa duog nga kantuan ninyo. Tapusa ang pagkuha sang ingredients. Amo inang kinahanglan mo nga buhaton. Dalon ka mo ni Guyong pabalik sa balay. Kag didto buhaton ang katapusan nga ritual para pagwaon liwat ang mga hanto. Madali lang, tita. Nga Kinahanglan naton nga magpananom sang kahoy. Tungod amoy naging pangako ko sa kapri nga ginkuhaan ko sang buhok. Sige. Himuan naton sang paagi, ina. Kag kinahanglan nga maprotektahan ang among nga lugar para hindi na mapangutod ang mga kahoy didto. Ako ang bahala, Anika. Sige na. Mag-upod na ka mo kay Guyong. Maghalong ka, apo, ha? Kaya mo, ina. Kag matapos gin ini. Malayo ba lang katuan naton, Manong? Medyo. Gani magtulog ka lang, anay. Si Ado. Wala ulo hambal nga nagatulok sa malabayan namon nga mga kahoy sa higad sang dalan. Kag hindi ko malimtan ang ginhambal niya sa akon. Nga ari siya kuno, agud nga luwason ako.
Ay, nalipat gali ako. Ano, habi kung makaon na anay kita, day. Mahapit kita sa fast food. Ikaw ang mahibalo, Nong. Dason, mahapit kita dayon sa hardware. Kinahanglan nato ng mga security gears. Malapit na lang bala kita, Nong. Ay, ho, day. Bah, Nong? Anay na nga sa punta, oh? Grass fire siguro, day. Do, nagadamol ang asuhaw. Nagatubok na gid sa ibabaw, Nong, oh. Wala. May mga pamalay nga nagkakasunog sa iban nga bahin, Nong, oh. Padulugan na yan sa lakyan, Nong. Ati, ho, day, ho. Oh my God! Ginlamon sa kalayo ang iban nga mga pamalay. Ado! Makasarang ka magpatay sang kalayo, hindi bala? Wala naman siya nagasabat mo. Hoy! Hindi ka mag-eksena, diri ha? Madamo ba na sang tawo? Hoy, Ado! Ano ka bala? Masarangan mo, ina? Hindi. Tilawi lang! Hindi. Ano ka ba naman? Tilawi lang! Ponggi nga hindi nga magdako pag ang kalayo! Ado! Anong nagkakatabo sa imo? Nga nagapalang lapsi ka? Pagkatapos ini, mangayo kita sang bulig. Wala akong makaibalo kung diin o kung kay sino. Pero sa banta ko, inaana yung dapat naton nga buhaton. Antes naton tilawan nga kuhaon ng gahom sa singsing sa imo. Kinahanglan nato ng... Hindi! Hindi! Ado! Wala ko magsiling nga hindi naton pagkuhaon ng gahom sang singsing. Kuhaon gihapon naton, ina. Apang kinahanglan nga stable ka anay. Antes naton buhaton, ina. Hindi mo ako mahimo nga kuhaon sa gahom sang imo mando. Ano? Hindi ka pa ba hapon makahangop? Relax! Hindi mo kinahanglan nga magpainit sang ulo mo. May rason kung nga agin papanaog ang sumpa. May rason kung nga kinahanglan ko nga magpaidalom sang gahom mo sa imo mando. Hindi mo mahimo nga kuhaon ang sumpa tigadluman. Adho! Hindi ka pala makahangop. Hindi ko masarangan nga punggan ang kalayo. Kinahanglan ko ikaw para pauntaton ang kalayo. Hindi mo ako mahimo nga hilwayon sa sumpa. Hindi mahimo. Gani kinahanglan naton nga magpadayon sa aton kalatuan. Wala kita sang dapat nga usikan nga tion. Gusto man si Ado, inday andi ka. Tukal, ara naman ang mga bumbiro. Madamo sila kung nga paksyon ng kalayo. May buluhaton kita nga importante, day. Gani, mahalin lang kita diri subong, Dulom na kag nakaabot kita diri. Kanugon. Wala ko nakita ang katahom sang bulkan. Makita mo gihapon ina buwas inday Nakaabot na kita sa original nga dutang na tauhan ni Aswang. Nakahibalo ka balanong? Nga si Magindara nga Sirena, anak man kuno ni Aswang. Sang una, isa lang katinugas si Magindara. Kag anak kuno siya ni Aswang. Utod niya si Oryo. Matahom nga babayi si Magindara. Apang ang iya idalo nga bahin sang lawas, ikog sang isda. Kag si Oryo, katunga sang lawas naman niya, isa ka matahom nga babayi. Apang ang katunga sang iya lawas, isa ka manub.
Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Mabuot ko nung nga tinuga si Magindara. Isa ka, bes. Ginsugo siya ni Aswang nga magpanawag sang bagyo para nga maghatag sang kalamidad sa mga tao sa isa ka lugar. Apang hindi gusto ni Magindara nga sakiton ang mga tao. Gani ginsupak niya si Aswang. Kag bilang silot, ginpahaboy siya ni Aswang sa dagat. Kag sang ulihi, may mga nagtuhaw nga malain nga mga sirena sa dagat. Sa diin, ginhaboy si Magindara. Kag si Magindara man ang nagpanawag sa ila. Daw siya gali ang iloy sang amo nga mga sirena? Mahimo nga mo sinanong. Base pareho siya sang flower pot snake. Nga ang makasara nga mag-reproduce sa iya, amo lang ang iya kaugalingon. Ay, daw horror story ba? Pamatsyag mo lang inanong. Ay, sa dinggali kita madiretso nung? Sa balay na lang sa kapitan sang barangay. Nga abyan ni Ma'am Estrella. Kabay pa nga magustuhan ninyo ang duog ngayon eh. Kapahum gani, Kapitan. Kap, madamo man bala sa mga turista nga nagakadto dire kon amo sini nga panahon? Abaho, subong madamo sang tao tungod bakasyon. Madamo sa nagagdugok diri kon fiesta. Apang sang nagligad ato nga bulan. Ay, amo gali, Kap? Kari ka mo. Naghanda sang pagkaon ang akong asawa. Magkaon na ka mo. Kag didto na lang kita magpadayon sang aton pagsugilanon samtang nagakaon kita. Kap, nakahibalo ka man bala sang istorya bahin kay Magindara? Ang sirena? Oo, Kap. Daw ano ina ka matuod? Istorya lang ina. Ha? Kun amo, wala sang istorya diri nga may nagapanguha nga sirena sa mga nagapaligo? O kung nagapanagat? Wala, inday. Kay balo ka mo. Ang tubig dagat, delikado man. Kag siyempre, hindi malikawan nga may malumusgid. Kung kaisa, ginabasol ang nagakatabo sa mga tagsubong sina. Ilabi ng mga tigulang. Kung amo, wala ka nagapati sang sirena, Kap? Wala man ako nakakita sang sirena diri Ay, kung sa bagay. Ay, oo, gali, Kap. Nga wala ng mga bagnet sa hunasan. Sana dumduman ko. Sang masami kami nagakadto ni Ma'am Estrella diri sadto. Madamo sang amo sina diri sa inyo. Kay balo ka, close season subong. Close season? Nagaamat-amat na abidyo tay ang mga isda sa dagat.
Gani kinanglan anay nga untaton ang pagpangisda sa bahin nga ini. Kung amo, daw ano kadugay ang close season nga inakap? Mga 3 ka bulan. Hala ka? Ay kadugay man gali kap? Oo, 3 ka bulan. Kag pagkatapos na, pwede na kamo makapangisda dire. Kung amo, paano nagakabuhi ang mga tao dire? May ginahimo ang barangay namon nga programa. May mga cage fish culture kami dire. Para may isda gyapon nga makuha ang mga tao dire. May mga seaweed farming man kami dire. May handicrafts. Madamo lang kami sa ginahimo para hindi maabuso gid ang dagat. Amo gali kap? Pero, hindi man bala mabudlay kumbinsiyo ng mga tawo mo diri, Kap? Sang primero, medyo mabudlay gid man. Kay balo ka naman sa mga tao. Ang gusto nila iya dasigay. Apang nagjutay ang kuha nila sa mga isda. Gani nahibalaan nila nga kinahanglan na nila nga maguntat sa makadali. Kay kung mangisda mangyapon sila, ang tanan niya mga tao diri madulaan man. Kinahanglan maghimo kami sa paagi. Kag madamo man sa nagabulig nga ahensya sang gobyerno diri sa amon. Amoy na ang ginasiling kung gusto, madamo sang paagi. Kung hindi, madamo sang balibad. Sigurado nga magustuhan ka gid ni Daddy, Kap, kung magkitaay ka mo. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Magabian sa Dagarinyos pagkamati ang magamatahong magsukrom sa itong subilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung nagacramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Abang sa gihapon hindi ako makabata sa magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me.
And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa katawo. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Eliasar, nga ginpasakop ti Tia Bining, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong paratuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Malipayan ka na bala, Mami? Inabalang rason kung naging himo mo nga miserable ang kabuhi ko tungod amo kasina. Anak, patuwara ako. Madamo ako siyang nabuhat nga sala sa imo. Kag ang pinakadako sa tanan, amo ang pagkadula ni Rihanna. Maayo kay nakahibalo kasi na, Mami. Kung wala mo ako gintago sa resort, buhi makuntani tub-tub subong si Rihanna. Lovely, anak. Base kung malipayon ako subong. Base, hindi amo sini ka miserable ang kabuhi ko. Base! Anak, hindi matuod nga patay si Rihanna. Ano? Anong buot mo silingon, Mami? Paminsar ko siya to nga si Rihanna amo ang sablag
sa akon handom para sa imo. Wala ko na naluyagan ang iyang ginalinan. Hindi ako gusto nga mabuhi siya upod sa aton. Gadis ang nagmasakit siya. Nakaangkon ako siyang gayunan nga ipanghatag siya. Diyos ko, nabuhat mo ina, Mami? Manawala ako. Nawala ako, anak. Kay sinubugin, hinatag ang akon anak, Mami. Kay sino? Kay Sarah. Diyos ko! Diyos ko! Ano? Oo, Christy. Palihog. Updi ako. Pangitao natin ditong balay ni Sar. Sige. Hapita lang ako diri sa opisina. Ara na ako within 20 minutes. Ari, amoy ning gitudlo sa aton nga balay ni Zar. Ba, lock ang gate. Ba, may talyer gali sa sulod. Christy, hindi na ako makahulat nga makita si Rihanna. Manuktok ako sa gate. Ba, nagbukas? Ba? Lovely? Sir, Anong ginabuhat mo, Dre? Sir, buksan gate. Masulod ako. Sir, gusto ko makita si Rihanna. Bi, ano ba lang ginahambal mo? Ha? Ipagwa ang anak ko. Ipagwa si Rihanna. Wala sang Rihanna, Dre. Butigon! Ari sa imong akon anak. Iniksan ang akon anak. Wala ako makaibalo sa ginapanghambal mo. No! Nakahibalo ako sa ginapanghambal ko, Zar. Gani palihog. Ihatag siya sa akon. Kinahidlaw na gid ako sa akon anak. Gusto ko na siya nga makita. Please! Zar, please! Please! Lovely! Hindi ka magluhod dira. Magtindog ka dira. Zar! Gusto ko nga makita ang akon anak. Nagapangabay ako. Nagsulod siya sa ila balay, Lovely. Gintalikdan niya kita diri. Bahala na. Apang hindi ako magaling diri. Tugtog hindi ko makita si Rihanna. Ba, nagbukas liwat ang gate. Christy, pwede ba lang ibilin mo na lang anay si Lovely? Mag-una ka na lang pauli. Palihog. Kaga. Christy, please. Sige.
Basta siguruha lang nga hindi mapahamak ang amiga ko. Pangako. Sige. Lovely. Basi kung may hambalan ka mo nga importante, mabilin ko na lang ikaw diri. Sige. Bye. Magupod ka sakon. Nga, sa din kita makadto. Masukilanon kita. Ano pang dapat naton nga hambalan, sir? Ipakita na lang sa ako ng akon anak. Kag wala na kita sa hambalan pa. Ang yabi sa sakyan. Din, Nga, basta lang. Ihatag sa ako ng yabi. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Magsakay ka na. Hindi ako maghalin diri. Tubtub hindi ko makita ang akon anak. Sakay na siling ko. Sige. Sa din mo ako dalon. Gusto kong makita ang akon anak siling ko. Hindi mo makita ang anak mo kung hindi ka maghipos. So, ginaako mo nga ara matuod sa puder mo si Rihanna? Wala siya nagasapata. Sa baylo, nagafocus ang panulog niya sa dalan. Kag makita ko sa nawong niyang kaakig. Anong matarong niya nga maakig? Samtang ako ang madugay na nga napalayo sa akon anak. Nagdulog kami. Hindi malayo sa simbahan. Magsunod ka sa akon. Nagpadulong siya sa unahan. Sa imahe nga nahuman sa bato. Manaog man ako diri sa salakyan. Masunod ako sa iya.
pagmangkot ko. Si Hart? Siya bala si Rihanna? Oo. My God! My God! Nga nabuhat mo ini sa akon, sir! Nga wala mo ako ginpahibalo! Sa sulod sa malawig nga panahon, nagpati ako nga patay na siya! Ano naman nga drama ini, Lovely? Nga nga nagapakuno-kuno ka nga wala sang nahibalaan sa natabo. Para magwa nga inosente ka sa tubang ni Hart? Hindi ba lang kagustuhan mong natabo sa iya? Tug hindi ka gustong mahibalaan sang tanan nga ikaw, isa ka disgrasyada? Gani ginhatag mo siya sa akon? Ginkalimtan mo siya kag nagpangabuhi ka nga isahanon sa States? No! Hindi ba to, Dinazar? Hindi! Kung sa bagay, bata ka pa sadto eh. Bata ka pa para mahangpan ang tanan. Bata ka pa matuod. Makabalabag matuod sa ambisyon mo ang natabo sa imo. Makabalabag sa ambisyon mo ang inosente nga bata. Pero pagkatapos ang tanan, hindi mo pagpaminsaron nga mo lang sinakadali. Nga tunlon ang pagkaon nga ginluad mo na. Lovely, kung nagbalik ka agud kuhaon si Hart, subong pa lang ginasiling ko na sa imo. Hindi mo siyang babawi sa akon. Anak ko si Rihanna! Kag kinahanglan niya ako, sir! Hindi ka niya kinahanglan! Nga! Tungod bala kay ginhambal mo sa iya nga patay na ako? O kung nadulaan ako sang husto nga panguna-una? Kag-ara ako sa hospital sa mga buang? O kung isa ako kakriminal nga ara sa sulod sang prisuhan? Ano ginhambal mo sa iya? Agod nga patyan ako sa iya kaisipan, sir! Ano? Ginhambalan ko siya nga ginbayaan mo kami. Kag amo gid man sinang matuod. How dare you! How dare you! Ginpagwa mo ako nga malain! Agad ka ugtan niya ako! Kalain sa imo, sir! Kalain sa imo! Naghibi siya. Para sa anong luha nga ina? Para sa pagguba niya sang akon imahen kay Rihanna? O kun, para sa balatyagon na madugay na niya ginahuptan sa kasing-kasing niya? Puot pala silingon. Ginahigugma pa niya ako gihapon. Hindi ako magpati. Apang hindi ko siya mabasol kung kaugtan niya ako. Nagdaog si Mami sa iya pagmanipular sang tanan. Nagdaog siya sa pagpalayo sa akon sang duha ka mga mahal ko sa kabuhi. Wala sang sala si Sar. Taghinali lang. Dug gusto ko siyang hakson. Agad nga maghagan-hagan ang ginabatsyag niya. Magalin ka na, Lovely. Kalimti na lang si Rihanna. Wala na siya. Hindi sapat ang gusto mo nga kalimtan ko, Sarah. Anak ko siya. Malinong ng kabuhi namon nga mag-amay. Kag hindi na pagkamuha pa. Amoy na ang pinakadapat mong abuhaton. Kung matuod na palangga mo siya. Gusto ko siya nga makita. May matarong ako sa iya. Kag ipakigbato ko ina hasta sa korte. Kung na mo siya na,
Handa man ako nga tubangon ka. Bisan diin, lovely. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Mga abyan, sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysay ni Eliasar nga ginpasakop ni Tia Bining kagaton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong pratuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Direksyon Marnie Mungkal. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kun ang imo nga kilala. Himata mo man o kun abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kun ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan na gaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Nagapangita kabala ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Kailangan mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Huwag kang umatras.
Nabakal ka gali nga balay, Tom? Oo, Molly. Kag nagatrabaho ako sa isa ka factory. Maayo ko na mo. Ay, Tom, nahidlaw na gid ako sa imo. O ikaw, nahidlaw ka man bala sa akon? Oo, Molly. Nagahigog magyapon ako sa imo. Amo man ako, Tom. Amo man ako. Ginpatawad na bala ako sa imo, anak. Bagod sa akong pagpatay sa iya amay. Aba, oo, Tom. Napatawad ka na ni Rosie. Kag subong, nagaupod ka ba sa isa lang kabubong? Mayo ko na mo. Ay, ang laom ko. Akig ka sa akon. Bagon nga wala akong makasulat sa imo. Apang, kalain sang balatian ko eh. Kalain sang balatian ko nga nervous breakdown. Kagamoy ng rason, kung wala ko nakasulat sa imo. Kag wala ko maguna-una nga, magbalik ka. Wala ko ikaw malimtan, Tom. Wala gid ako malipat sa imo bisan makadali. Amo man ako, Molly. Kag subong, ginabuhos ko na lang ang akong tion kay Rosie. Luyag kong ipakita sa iyang pagpalangga ko. Gusto ko makahibalo siya nga palangga ko siya. Gani, sa iya ko ginabuhos ang tanan ko nga tion. Mayo ko na mo sila, Molly. Nalipay ako nga ginbuhat mo, ina. May sala kita kay Rosie. Bagod sa aton kung nga nadulaan sa sangamay, ganit tinguhaan naton nga makabulig sa iya. Gusto ka, Tom. Amoy nang nagakadapat naton nga buhaton. Apang anon mong manog agin bakal mo kay Iking? Si Iking? Oh, nagsiling siya nga nagbakal ka sang manog sa iya. Ate, oo. Kay balo ka, madamo sang ilaga sa balay eh. Amoy na nga nagkuha man ako sang manog. Agod tukbo nila nga mga ilaga. Kagaron nga ari ka na. Matuman ang aton na utod nga damgo, Tom. Ano nga damgo, Molly? Ang aton damgo, nga kitang kaduha, ang magaupod tub sa bugos ka kabuhi. Ay, Tom, matuman na gid ini. Matuman na gid. Nagkitay kami ni Molly, Baldo. Oh, uy, matuod? Oo. Ate, anong siling niya sa imo? Nagpamangkot ka bala kung nga wala siya makasulat sa imo sang dito ka pa sa presuhan? Nagmasakit gali siya sa nervous breakdown. Daw sa buang barang kahalimbawa niya. Kagamoy nang natabo ko nga wala siya makasulat sa akong bisan makaisa. Hasta nga na-withdraw ko sa presuhan. Amo gali. Te, nagapati ka man. May rason ba lang nga hindi ako magpati nga matuod ang ginasiling niya, Baldo? Kag paano kung hindi matuod? Kung hindi matuod, wala ko na sang puro sa nga akong pagsakripisyo bagod sa iya. Gusto. Naginanglan nga patoron mo kung nagasugid siya sa matuod o kung wala. Gusto ka matuod, Baldo. Kag kung mapatod ko na, nga ginatunto paghihapon niya ako, madamo na gid siya sang salabton sa aton. Wala gid ako maguna-una nga si Tom. Nakagwa na sa prisuhan. Wala gid ako maguna-una. Kag may handom siya nga magbalik sa akon. Kagin pasalig ko lang siya. Kag nakita ko nga nagpati siya. Di malas ka lang, Tom. Buhaton ko ikaw nga kasangkapan. Agod nga magbuwat sang akon ginaplano nga buhaton. Ipapriso ko ikaw liwat sa ngalan sang gugma. May dala naman ko nga manog sa imo muli. Di nang manog. Ari sa sulod sa sakong inapasan ko.
bakla na lang niya. Isa lang ni kagatos. Nakita mo ba lang ako na sulugoon nga si Osang? Oo, kilala ko siya. Siya ang masugata ko, perme. Oh, kung masugata mo siya, inang manog, isablay mo sa liog niya, ha? Ha? Isablay ko siya liog? Oo. Mabuhat pa bala, ina? Oo, Kapo sina. Di ng kwarta. O, dali lang. Oh, aring kwarta, oh. Ate, sige, ah. Okay, Domingo subong, pauli siya sa ila. Sunda siya. Tag-isablay mo sa liog niya ang manog na nasurod sa sako. Ate, oo, Okay. Sige. Malakat ako. Okay. Mahulat ako sa resulta, ha? Oo, Dito ko mapantay si kadalan. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Dire. Mayo di kay may santikan pa ko nga kahoy. Matulog-tulog ko Driana ya. Total karon pa man malabay si Usang. Hoy, Manog. Wait ka lang da ha. Karon ka lang gwada sa sako. Ulaton ko magagi si Usang ah. Hoy, Manog. Wait ka lang da ha. Amo na yung inugpauli di Usang. Sugaton ko siya, agad nga magdugay-dugay man ang hamon paghambala na gaduha. Hasta ka makalambot kami sa ila balay. Sundon ko ba ng panugyan ni Migbaldo? Ngisugid kay Usang ang matuod. Bah, si Usang ang nakita ko ngayon na. Nagadalagan sa gadumagi na kahalukan? Ano ba lang natabo? Hindi! May manog na nagalagas sa akon! May manog! Hindi! Malain ini! Nasigol ko pa ginapagdalagan! Nasigol ko! Kibasi pala kung buntogon niya ako! Ara na gid siya! Malapit na siya sa akon! Tabang! Tabang! Dalagan Usang! Habulin ko manogay na! Tom! Ato na siya. Nagali na manog. Nagbalik ang manog sa ginhalina niya. Oh, Diyos ko! Nakulbaan man ko ba? Kay sino ayan ang manog gato? Dali na, Tom. Madiretso ako sa balay. Mainom ako sa tubig. Kay nagamala na ginang tutunlan ko sa manog nga ato. Uy,
Natulugan hili ko. Animal. O si Rom na ho? Wala nang manog sa sako? Nagabuka ng baba sa sako nga ginlubid ko kayo na ho? Nakaguang manog? Hala. Amo tong manog nga isablay ko sa liog ni Usang? Ang manog? Ara siya? Nagapakadto diri ho? Ay! Di nga magaling! Nagsiling ko nga, wait ka lang! Nagdiretso siya sa sulod sa sako? Ano mo daw anta ba? Ay na ano? Bangag babla ko? Nga nag-una ka sa pagwa sa sako? Wala. Basi nakalabay ni si Usang? Bawion basi ni Muli ang ginbayad niya nga kwarta sako? Ano natabo? Ginsugid mo na bala kay Usang ang matuod? Wala pa, Big Baldo. Tugod may manog naglagas sa iya eh. Ano? Ginlagas siya sang manog? Oh, Mig. Ginkulbaan siya. Gani, wala na ako magpadugay pa sa pagpakigambal sa iya. Kato sa nadulang gana niya eh. Kaya maginkulbaan siya sang manog nga to. Kag maanang gani kinahadlok man ang manog, tugod ginhaboy ko sa bato. Ay, nasigon mo pagpangaluyag kay Usang ha. Eh basi kung maunahan ka sang iban. Pero, nagalibog ang ulo ko, Mig Baldo. Karon nga nagbalik na ako, kag nakita ko liwat si Muli. Katahom sa iya, Mig. Nagdugang ang katahom niya. Nugay na to, ma. Siyang nabatian ko nga ginasambit mo sa imo pagtulog. Nasambit mo nga ang imo gugma, nagsaylo na kay Usang. Kaya hindi siya pareho kay Muli. Nga sa lamuanan. Wala ako magsiris na, Mig Baldo. Ano nga wala? Nagsiling ka na nga wala ka na sang gusto nga makigrelasyon kay Muli? Bangod na kilala mo na siya kung ano siya nga sahi sa babae? Panumduma nga ginservisyohan mo sa presuhan ang sala nga wala mong mabuhatom. Agkonsuliton mo pa ina, makasiling na gid ako nga ikaw ang pinakagago nga tao sa ibabaw sang duta. Makaibalo ako, buwas. Kung hindi makaabot si Usang, minatabo nga hindi amo. Kag kung matabo na, hindi na siya makabalik diri. Kag siya na mismo ang mahalin diri sa balay. Manatak-an na gid ako sa nawong sang babae nga ato. Mayong adlaw, Mamuli. Ari ka na? Oo, ma'am. Maluto na ko sa inyo pamahaw ni Dairosi. Luto to? Oo, ma'am. Hindi. Nakabalik gyapon siya. Siguro, wala man dayon nangin pabuhat ko kay Iking. Bawion ko sa iyang kwarta. Sa lawayon nga adik. Wala pulos suguon. Nahibalawaan nyo bala nga ang pagkaon nga nagakontain sa mataas nga level sang oil o kun mantika makatugas ang heart disease kag hypertension? Isa sa mga rason sa heart disease amo ang oil nga aton ginakaon. Mayara sang 3 kasahi isang oil. Ini amo ang saturated fat, unsaturated fat kag trans fat. Kinahanglan nga may balawaan kung ano ang maayo nga oil o kung cholesterol para sa aton lawas. Samtang kinahanglan man nga lantawon kung maayo sa lawas ang mantika nga ginagamit sa balay. Ang healthy nga mantika nga dapat gamiton sang tawo amo ang olive kag canola oil. Ang animal oil naman ang posible nga magpasaka sang level sang kolesterol. Sa'yo daraanan, sa
Abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Fast pa Radio! Bombo!